abduction sa mga estudyante sa siyudad sa Bago, wala sa ang kamotoran suno sa Bago PNP. Sa balita nasyonal, pamilya sa mga nadula nga sabongeros ginaligar gintanyagan sang kwarta sa baylo sang pagpauntat sang investigasyon. Nasobra 2 bilyones pesos nga pondo para sa Office of the Vice President ginaduso. Maayong aga Bacolod, mga gagabilog-amahin sa Western Visayas. Karon nga adlaw Huwebes, Agosto 25, 2022. Ang inyong news team. Aksyon, Eden, Aboso. Aksyon, Boy Duran. Ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Okay ka na. Good morning mga ka-aksyon and good morning Aksyon Eden. Happy Thursday, Happy Action Thursday. Boy. Gaulan. Gaulan pag saka mo. Why? Kaayos ang chimpo. Ay, good. Oo, Wala man ka dulom, wala man ka... Why? Kaayos ang chimpo, ano ganun na, makanay. Kanay-kanay. Basta maayong chimpo, ano? Oo. Di musta ka na? Misyo? Miss you. Kasama, doon ginapagawa mo yung wala yung absent ko from Monday to. Tingnan, mag-ulunta ka kita na liwat. Kita ulit Sa on air na. Klaro, wala kayo na yung mabal. Sa karan nga, grabe ang akon nga pahuway halin sa Boracay. Hindi na siya nagkanto yung mag-ulso. Gani, kasabot. Sa mga ka-aksyon naton dira nga aga pa nagabugtaw, nagapangape, may aga dira sa inyo. Yes, aga pa nagabugtaw kay nagahimos na paskulahan. Correct. Amo na sa baw kapin pa ni mga bag-o bla nga mga estudyante bla ng mga aribla sa mga grade 1, ha? Yes, kama dala na tanan ang bag-uhan kag ang namag-uhan. Namaguhan. May face-to-face classes Action After Boy. 2 years, no? Yes. So, sa mga nanay dira nga nagapanghimos toon, nanay na laban niya panghimos talaga sa mga tatay. True. So, maayong aga dira sa inyo, ha? Padayon lang sa pagpanghimos. Ug sa pagpukaw. Kahit sa pagpukaw sa mga kabataan. Pero yun ang mga kabataan, excited pa na mo. Pagpukaw mo, bugtaw dahil na. Ligana na isa, dua kasi ba na. Pukaw mong bata mo, yawang ka na. Yes. Sige. Sa mga nag-monitor sa Facebook, please like, follow, and share kita sa aton ni FB Live. Sa kay Ruby Martinez, morning drama. Melinda Demerin, Faustino Capillo Navarro Jr., Dennis Richard Tibor Roma, morning mo sa imo dra. No, Atia Kim Riman, way niya paslaw si Atia mo basta kapin pa ka usang way gani klase ari sa perme ni pang may klase. Maski ganta niyo sa teacher yung balao. Mahambalan sa teacher. Nga dito ka na pa-enroll sa Action Radio. Ating nga late ka naman ating. Buto ka late ni siya. Konay Laparan, morning mandra sa imo. Kag natamiyaw niya lang ang Laparan family. Ang Labanyego, Torbela, kag Isparesya, no? Sang Pandanon DSB. Eileen Flores, good morning mandara sa imo, no? Yes. Sa imo niya mera, padaway na. Wala na mo na siyang nagano. Amo na sa ang last. Sa ako di ang tugnaw. Ang tugnaw naman sa 22 na na. Yes. Gino. Ikaw di ba pungko blaw? Ikaw di ba pungko kay directly Daw ginhugod ginaguro nga dragid madritso sa inyo, no? Gani, kay para hindi kami guro ka ano ni Action Dorel kapag kulang sang tela sa amon bayo. Ginungod gyud. Oh, mo naman ini si ating ni Balda naman si mo. Nya wa ay kuya kalit action. Hala ka gid. Ang teacher kuya mo ang galit. Hala. mo gid. Basad sa teacher mo. Wa sa subong klase. Kay ilay ko ko na daw ano gina nang blended learning, no? Mayara nga face to face, mayara nga online, module, may shifting, set A, set B. Kaya mo na subong sang ano no. Okay, sige. Standby na sa mga balita lokal.
Numero 1. Sa detalye na sa ato nagapanguna ang mga balita lokal, ginkumpirma ni Police Captain Joseph Partidas, ang hepe sa Isabela PNP, nga ginbawian sang kabuhi ang kapitan sang barangay Kabkab sa Mano sang Isabela matapos ginluthang malasay sang takna kagabi gid lamang. Ang biktima ang ikilala kay Danilo Dautil nga nakaangkon sang pilas sa tangkugo kag natuong nga dughan. Usar ang wala may baluan nga sa isang armas. Suno kay partida salin sa proper sa Banwa sang Isabela si Dautil kag papauli na sakay siya motorsiklo kag ginaligar nga nagasunod man sa iyang isa sa miyembro sa iyang pamilya. Ang problema suno kay partidas tungod ang dalan tama kagamay kag bato-batuhon sumugman na tung-an sa matagas nga tanom sang tubo rason nga wala nakitaan kung sino ang tagluthang. Sa karon ginaestablisar pa sa kapulisan ang motibo sang krimen apang sa inisyal nga pag-istorya sa pamilya ginpahayag nga wala man sa nabaton nga pamahog ang kapitan. Samtang liwat nga balikan sa kapulisan ang lugar karon nga adlaw matapos ginpahayag ni partidas nga may madamo sila sang kinahanglan nga usisaon. Papuli ni siya. Actually, hindi ko na maglayuan ay ang isa sa mga family member niya kasunod man siya galing ang lugar no ay hindi simentado no rough road may mga bato nga agyan no kag do ka piyak sang agyan mo is puro tubo. So kung tanahon natin ma'am no tama ka-coordinated sa siya pagplano siya siguro most probably base no hanggang bantayan siya sa proper hasta nga dito yung sa diin na tabo ang paglutang sa iya. Ang kabahin sa pahayag ni Police Captain Joseph Partidas sang Isabela PNP. Ginpanginwala naman sa Ambago City PNP alegasyon sa isa ka netizen nga may nagluntad nga abduction sa syudad sa Ambago sa Martes, Agosto 23. Sunog kay Police Lieutenant Dan Oliver Salazar, Deputy Chief of Police ng Bago City PNP, nakitaan sang kapulisan ng post online kag gilayon nila inigin verify apan na pamatud-an nga wala inisang kamatuoran. Dugang pa ni Salazar ginamalisyahan lamang sa netizen ang masakop nga aktibidad kag police visibility sang kapulisan rason kun nga ana siling sini nga may abduction. Nagahingyo naman ang Bago City PNP sa publiko nga mangin responsable sa pag-post kag pag-share sa mga impormasyon sa social media kag kung may insidente mas maayo kung una ining ipabalo sa kapulisan agud hindi makatugas sang panic. Pagpahayag pa ni Salazar bukas 24/7 ang Bago City PNP kag saranggid nga magpangayo sang bulig ang publiko sa tion sang pagkinahanglan. Tanggap kami sir regarding yung ganyang report pero kapag validate po natin sir is negative naman. Si Police Lieutenant Dan Oliver Salazar. Nagpaandam naman ang Bacolod City Police Office sa posibilidad nga magapakatubag sang kaso ang sinuman nga nagapalapda sa ginaligar kidnapping kag abduction nga mga kaso paagi sa pag-post sa social media o kung paagi sa text messages. Sa Interviews Action Reports Afternoon Edition, ginpahayag ni Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, spokesperson sa BCPO, ginaimbestigahan na sa karon sa otoridad ang mga social media post angon sa ginaligar abduction sa pila ka mga eskwelahan kag ginpasiguro nga pasakaan sang kaso ang nagapalapta sini. Ginpanugyan man ni Gabana sa publiko nga hindi gilayon magpati sa mga mabasahan kag mas maayo nga idangop sa kapulisan agud mausigsa. Palayag pa ni Gabana nga kung mahimo i-save ang numero sa police station nga malapit sa ginestaran kag ginatrabahuan para makapakaw sa bulig ka maaksyonan kung mayara ginman sang problema. Ginmando ni Police Regional Office 6 Director Brigadier General Leo Francisco sa tanan nga hepe sa kapulisan nga i-review ang tanan nga local ordinances sa ilan na sakupan. Sunod kay Police Lieutenant Colonel Arnel Soli, spokesperson sa Bureau 6, isa sa mga marching orders ni Francisco sa tanan nga hepe sang kapulisan ang pagpatuman sang local ordinances. Nagapati si Francisco nga dapat man masunod ang mga layis sang kada local government units bangod ini ang para sa interes ang pumuluyo nga ilan na sakupan. Dugang pa ni Soli si Francisco nagalibot na karon sa tanan nga provincial kag city police stations sa tinutuyo nga mahibalaan ang ilang nga kahimtangan. Gin-relieve naman bilang jail warden sang BJMP Iloilo District Jail sa Pototan si Jail Chief Inspector Norberto Mesiano Jr. matapos nagprotesta kahapon ang masobra isa kagatos ka mga persons deprived of liberty. Sa Interviews Action Radio kay BJMP 6 spokesperson Superintendent Attorney Anthony Duhelio, 120 ka mga PDLs ang nagsaka sa atop sang jail facility, naghimo sang noise barrage, dala ang demanda kag reklamo batok sa pagdumala ni Mesiano. Dugang pa ni Duhelio,
Luyag sa mga PDLs nga kakasun bilang warden si Mesiano matapos ginpalayag sa mga ini ang tinaga nga gutom. Ginpahayag man ni Duhilyo nga kahapon sang hapon nasulbar na ang isyu matapos nagpatunga si BJMP6 Regional Director Clint Russell Tangiras nga gintamungan man sang CHR representatives kag local media. Nagpungko naman bilang bago nga jail warden sa Iloilo District Jail sa Putotan si Jail Chief Inspector Denver Beltran samtang si Mesiano ang assign karon sa BJMP Regional Office. Ang Iloilo District Jail Putotan ang mayara sang 1,109 ka mga persons deprived of liberty. It is very unfortunate, no, na may nagtabo na voice parad kay na, no, but we are happy na na-resolve natin ini peacefully and eventually pacify natin sila. Sa iban pa nga balita lokal, magapatigan sa rally protesta mga progresibo nga grupo subong adlaw Agosto 25 sa tatlo ka mga ahensya ng gobyerno diri sa syudad sa Bacolod sa pagdumdum sa Tiempo Muerto. Sunog kay KMU Secretary General Noli Rosales, ang unang rally patigayonon sa atubang sa Department of Agriculture ay kaduha sa atubang sa Dole kag ang katapusan sa atubang sa Kapitolyo Provincial. Dugang pa ni Rosales tuyo sang ilahanay nga palabot sa natungdan nga mga ahensya ang wala nahatag nga ayuda para sa 33,000 ka mga mamumugon sa kampo kag 12,000 pa ka mga empleyado sa mga sentral nga apektado sa sira sang galing. At daw magahiwat kita sa rally protesta, no, magasugod ini alas 10 ang aga protesta kag sa mga demanda nga asa subong wala matuman sa panahon sa tigrewe o filling season. Si KMU Secretary General Noli Rosales. Dakop naman sa bypass operations sa San Carlos City PNP ay isa ka construction worker sa Purok Lawaan, Barangay 1, siyudad sa San Carlos, mga 7:45 ang tagna sang aga sa 2 Agosto 23. Ang nadakpan ang ikilala kay Antonio Abadis, 31 anyos, kag residente man sang Purok Lawaan, Barangay 1 sa mga syudad. Nakumpiskar sa bypass operation ang 6 ka gramo sa ginasuspetsuhan shabu nga ginabulumanta nagabili sang 40,800 pesos, isa ka cellphone, drug paraphernalia kag 3,200 pesos nga bypass money. Sunod ka Police Lieutenant Ruby Aureta, ang spokesperson sa San Carlos City PNP, si Abadis ang nakabig nga street level individual. Sa katapusan nga balita lokal, nagsungka naman sa Murcia PNP ang ila top 1 most wanted person kag amuman ang top 4 most wanted person sa probinsya sang Negros Occidental pasado launa sang hapon Agosto 23. Sa akusadong ginkilala kay Franco Luis Tabucon, 19 anyos kag residente sa Purok 4 Barangay Minuyan sa Banwa sang Murcia. Sunod kay Police Captain Mark Joel Reclamado, hepe sang Murcia PNP, personal nga nagpadulong sa kapulisan si Tabucon kaupo ng iyang mga himata agud magsungka. Dugang pa ni Reclamado, handa si Tabucon nga tubangon ang penalidad sa mga kasong ipasaka sa iya. Si Tabucon na may warrant of arrest, may angot sa 10 ka counts nga paglapas sa laying nga nagahatag proteksyon sa mga menor de edad kag kababainhan. Ginkumpirmar man ni Reclamado nga ginpasakaan sang kaso si Tabucon sang pamilya sang iya ginaligar nobya mga menor de edad nga iya nahimuslan. May 200,000 pesos nga piyansa sa kada kaso ang gintalana ang korte para sa temporaryo nga kahilwayan ni Tabucon nga karon no priso sa custodial facility sang Murcia PNP. Aksyon Radio Philippine Standard Time, lasais 15. Pamilya sa Manadula nga Sabongeros, kinaligar gintanyagan sang kwarta para ipauntat o kung pauntat ang investigasyon. Samtang masobra 2 bilyones pesos nga pondo para sa Office of the Vice President, ginaduso. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa ato naman nga mga Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Sana all. Dakop ka, daog ka, Roleta Promo sang Aksyon Radyo Bacolod. Oh my God! Wow! Magpamati sa Aksyon Radyo Bacolod sa on-air man o kun sa Facebook. Ang madakpan nga nagapamati, hatagan sang coupon. Kung magabutan ang numero sang imo nga coupon, gilayon magkadto personal sa Aksyon Radyo Bacolod Station, dala ang imo nga coupon para magpatiyog sang dakop ka, daog ka, Roleta. Congratulations! Sa mga magabutan sa mga programa sa Aga Tubtob sa Udto,
Aksyon Reports, First Portion, Aksyon Balita Morning Edition, Aksyon Hotline, Drama nga Barangay 684, Umbra, kag This Is My Life, Aksyon Balita Banat Bulig, nga taga Syudad Sang Bacolod. May tubtob lang kamo, las 5 sa hapon, sa pagpadulong sa istasyon. Ang mga magabutan sa mga programa sa hapon, kag gabi nga programa, kaangay sang This Is My Life, drama nga mensahe sang pagkigugma, timbangan sang katarungan, kag puwerte nga ability. Aksyon Reports Afternoon Edition, Aksyon Firing Line, kag Aksyon Night Patrol, may tubtob las 12 sang masunod nga adlaw. Morning dra kay Neil Joseph Orsal. Good morning ko mga boss. Yes. Oo. Kay Vilio Fuerte Limited. May action Bacolod pa namin halin sa London. Is falling down. London. London. Ganyan di London. London. London Bridge. Wala siya. Kay Christine Celoso, good morning sa inyo. Salamat, Gid. Noel Gumban Francisco, may agaman. Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso, Araman. Nagapamati, of course. Alex Monteza. Kay Cecil Batindaan. Good morning, both of you. Thank you. Kay Rhea May Ladio, may agaman. Kay Nerissa Gonzalez, keep safe everyone. Kay Papa Pito. Kay Mama Ruth, dira sa may Boulevard of Broken Dreams. Didi nga Alojamiento, good morning man. Oo. Sino to? Si Maninoy mo one ball galyo, man ka monitor. Maninoy, one ball galyo ka Maninoy Alma, good morning. Dira sa inyo sa Las Vegas. Yes eh. Amo siya dapat mong panghamban. Ha? Amo siya dapat, Las Vegas, USA. Mana? May gazizigin na yan. Diba? Richard Amor, good morning. Suki sa Aksyon Radio Bacolod. Drama. Pati sa newscast pag dapat Suki. Thank you so much. Raymar Beranyo Lingoste, good morning. Watching from Barangay Hagimit, La Carlota City. Keep safe ko no. Yes. Kita mo na da? Si Julie Melitado Patrimonio, morning madra. Kay Russell Gomez, Mary Ann Estrella. Kay Dennis Nuestro. Kay sa Woodfire Bacolod. Veronica Santillan Manukan, dira sa may Barangay Handumanan. Kay sa classmate ko dira, Lilian Bermudez, sa may Melbourne, Australia. Yes. Good morning Tapos dira. na ito mga miss niya gali. Tapos na to nakarampa na. sang August pa to sang first week pa to sang August. Nakarampa na to. Good. Yung mga tahom sa mga gowns do, nga himo ni classmate ko Lilian. Perfect. Sige. I-train mo ko gali sa kuana sa ballroom dancing. Tinga, wala niya ka ito nga ipatrain niya ka ako. Pag hindi ipatrain mo yung puro mandaan, walang tiil ko. Kabaloy, sagad doon sa magsaot, bro. Hindi, kuya kabaloy. Hoba, Lumena, makikagaman na sa may Gardenville Subdivision. Yes. Josephine Lacson, good AM. Good AM man sa pamilya Gayaban. Kag syempre, para sa iya hubby, si Rodolfo Lacson. Kaya sila subong niya sa New York. New York, New York. May kanta gid pero Mayroon na kay mayroon na start spreading the news. Frank Sinatra bla sa New yun. York na. I want to be a part of it. New York, New York. Frank Sinatra. Perfect. The old blue eyes. Ma'am Luing Melos, morning dira sa imo, kay Melchor Melos. Dira kay Chay Indring, good morning man. Dira sa kay Arnold Villanueva bla sa Mailom, Bago City. Mga pita ko no. Salamat gid Migo Arnold. Sige. Ruel Hipilga, may agaman, kay John Mark Diaz, good morning. Greet nilang kuno yasawa, nga si Rosalinda Diaz, kay sa ilang new baby, John Chris Diaz. Dira ako na sa Puro Pine Tree, Barangay Bata, Action Radio number 1. Ano man kung mag-new baby ka, bagong bata? New, bagong bata. Bagong bata. New baby. Ay, ano na. Congratulations no? John Mark Diaz. Congratulations. Si Lord John Diaz, siya sa nung yung maka-new baby man. Ano pa mong kuta? Sige. Melvin Peñafiel, good morning man, dira sa imo, no? Yes. Kag sa mga taga barangay, Mulukabok,
Oo. Barangay Mulo Kabokda sa Sagay. Good morning sa inyo, See you dra. tomorrow. See you on Saturday. Oy, si Maninay Alma, ako naman training sa imo ballroom ho. Ay na. Oo. Mga gusto ko tayong bala, mga Argentinian tango bla. Wow! Nangarap. Ay, okay man na. Libre lang man mangarap. Mga kita kong Argentinian tango gali ka. Dako simple lang tanawon mo kabudlay gali. Yes, of course. Pero mga tanan matun-an, Aksyon boy. O sa kay Ma'am Vanessa Mayo dira kag Dr. Matt Mayo. Yes. Good morning man. Sa may Minnesota. Good morning, Ma'am Van. Good morning dira sa inyo. Kag how's your day? Ubaw, how's your day? How's Kaya your day? man night. Hapon na ni sila. Kaya man how's your day gani? How was your day? Di ka magtuon ko kuan mauna ko guruan kang chat sa guruay. Well, start from the basic. Anong base? Anong pinakakuha na? Kita ko na sa kuan, may nakita ko na. Ano nga nina Sa tila. Poste. Ano nga na yung pelikula nakita ko na. Tugod to Vitro. Sa tugod to Vitro mo na makakita. Na, Poste. Karate. Ay, ito na siya bongga. Pero istoryano na lang kabala. Ay, ito kalayo kasi mo. May kalayo ko sa ako. Niya kay, may mga tunga-tunga na ko guro Ito. Good. Sige. Morning Mandira sa kay Teresa Linaha Kayaw. Natingala ko, hindi ko na makita si Teray ang iyang mga comment. Amo na ang isa ka, kuha na lang siya. Practice na ang cha-cha kag swing. Hanggang Ma'am Lilian Bermudez. Chat sa mga double steps wala mo tunan ko kay sing ang kuha na ito. Mga swing. Kuratsa, mga... So bagay, swing kung tanaw mo do kahapos mo ito lakat-lakat ba lang mo. Oo, pero kung may partner ka, nagkakalabunggo. Sige. Standby na sa mga balita national. Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:25. Sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginbolgar sang Criminal Investigation and Detection Group nga ang pamilya sang 34 ka missing nga mga sabungeros ana kabaton sang tawag nga nagatanyag sang kwarta kabaylo nga hindi na magpadayon pa ang investigasyon. Suno kay TIDG Director Police Brigadier General Ronald Lee, gina-validate na sa opisina ang tawag ang mga numero ginusar sang callers apang subong hindi na matawagan. Gimpasiguro naman ni Lee nga pagi sila padayon nga komunikasyon sa pamilya, nagapabilin ang suporta sa investigasyon kag hindi magpa-impluwensya sa matanyag sang mga sospetsado. Ginaduso sa karon sang Office of the Vice President ang 2.3 bilyones pesos nga pondo agon mapaayo ang operasyon sa tuig 2023. Base sa National Expenditure Program nga ginpasa sa Department of Budget and Management sa Kamara sa adtong Lunes, ang OVP nagapangabay sang kabilugan nga 2,305,396
396 nga pondo sa masunod nga tuig nga masobra sa triple ang pondo ikumpara sa ginalokar sa opisina sa tuig 2022. Sa ginaduso nga pondo, ang 2,292,673 sini ang para sa bagong appropriations and general administration, support kag operations, kag ang masobra 12 bilyones ang magakadto sa automatic appropriations para sa retirement kag life insurance premiums. Ipaidalom naman sa administrative proceedings ang manunudlo ang inaligar nagbuli sa isa ka grade 5 student sa Camarines Norte sa unang adlaw sang face-to-face classes. Ginpahayag ni DepEd spokesperson Michael Poa nga ang ahensya wala nagatolerar sa anuman nga sahi isang pagpang-abuso. Iniasabat sang DepEd sa nag-viral nga social media post angon sa isa ka manudlo ang ginaligar ginambalan sang masakit nga tinaga ang isa ka 10 anyos nga estudyante sa oras sang klase. Suno kay Poa, nakikita na mo opisyal sang Schools Division Office sa ginikanan sa sining estudyante sang Martes nga adlaw. Gininganyo naman sa Technical Education and Skills Development Authority ang mga eskwelahan na estudyante kag ginikanan nga makigbahin sa ginatanyag nga online course para makalikaw sa COVID-19. Ginpahag ni TESDA Director General Danilo Cruz ang kurso ang ginidisenyo agud malikawan na ang paglaptapas ang makamamatay nga balatian sa mga eskwelahan. Patag pa niya ang kurso nga Practicing COVID-19 Preventive Measures in the Workplace. Ang yara sa ilang website kag ining nalakip sa TESDA online program. Ginpahag pa ni Cruz nga sadtong tuig 2020, 142,000 ang nakatapos sa nasambit nga kurso kag dugang nga 383,000 ang nagkuha sini sang nakaligad nga tuig. Ginkakas sa pwesto ang anom ka personnel sa Bureau of Customs tungod sa ginaligar pag-smuggle sang kalamay sa Subic Port. Sa press conference, ginpahayag ni Press Secretary Trixie Cruz Angeles nga anom ginsaylo sa Office of the Commissioner samtang pending pa ang investigasyon sa insidente. Ginpahayag sa Office of the Press Secretary nga may nagtuyo nga mag-smuggle sang 140,000 kasako sang kalamay halin sa Thailand sa naligad nga semana. Nagwa sa inisyal nga investigasyon nga ang recycled permit ang gamiton kuntani para sa importasyon. Sa iban pang balita nasyonal, ginpahayag ni Interior Secretary Benhur Abalos nga iyan na ginhatagan sa instruction ng Philippine National Police nga magsumiter sa report sa angon sa insidente sa abduction kag pagpamatay sa Pilipinas. Sunod kay Abalos, luyag sinima pa siguro nga report ini lamang himo-himo. Una, ginpanginawala sa PNP ang nagalaptang impormasyon nga serial killer o grupo sang kriminal nga sakay sang puti nga van amo may kahimuan sa damlag lamang insidente sang kidnappings kag pagpatay sa Metro Manila kag iban pa nga probinsya. Ginpahayag man ni PNP spokesperson Police Colonel Jean Fajardo nga lain-lain ang sospetsado sa damlag lamang nga reports ng kidnapping kag may lain-lain man nga motibo sa natabo. Ginaresto naman kag ipasakaan sang kaso sang National Bureau of Investigation ang isa ka lalaki nga nagpakilala nga opisyal sang Korte Suprema. Ang mga lalaking kilala kay Mark Jasper Reyes nga napakilala nga si Attorney Jed Sherwin Uy, Deputy Clerk of Court ag Chief Technology Officer sang Korte Suprema. Suno sa Supreme Court, si Reyes ang indakop sa entrapment operation sa Parañaque City sa tialikdan ng Agosto 20. Si Reyes ang nakusahan sang estafa, computer-related identity theft, multiple counts of computer-related forgery, paglapas sang anti-alias law kag usurpation of authority sa Office of the City Prosecutor sa Parañaque. Sa katapusan nga balita nasyonal, linibo na ang napektuhan sa severe tropical storm Florita samtang madamo pa nag-evacuate nga nagpadulong sa sulod kagwa sa mga evacuation center. Naglabot na sa 4,646 katawo na report sa nga nahalitan sang bagyo. Ngayara karon sa gwa sa Philippine Area of Responsibility sunod sa records sa National Disaster Risk Reduction and Management Council. Kahapon nga adlaw Miyerkules, ang breakdown sa resulta sa bagyo ang apektado yara na karon sa 4,646, 60 na halitan nga barangay, 956 ang nag-evacuate sa sulod kun yara sa evacuation center. Kag may yara pa sang 573 ka mga nag-evacuate apang ara sa ila tagsa ka mga pamilya. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30. Good morning nanay kay Barky Tribe, kay Queen Kimpo Yulo, daman sa akong primo kay Joseph Martin Yulo. Morning dra, no? Sa kay Faustino Campillo Navarro Jr., shout out ko sa J. Gonzaga Elementary School Batch 92, kag Bacolod City National High School Batch 96. Kay Teresa Linahakayaw, morning dra mare. Rochelle Fulencio Susana, Janelo Sanzino, Ryan Tagamolila, good morning dra sa inyo. Kay Franklin Tilohio, good morning man. Mga ka-aksyon, inyong ipamatiyan ang aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan numero 1.
Standby na sa Action Report, second portion ng Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Action Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon, Eden Aboso. Kag-Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio.